Maayong adlaw, welcome to the second episode of Istorya Iloilo, an online program of the Iloilo City Government giving us the latest information about Iloilo City. Ako ang inyong kaistorya, my name is Rommel. And it was indeed a productive week because we had our mass testing for all the City Hall employees kag ang aton nga mga frontliners. Kag syempre, padayon man sa pag-produce ng face masks ang ating nga uswag sewers through the funding of the earnings of Ilonggo artists against COVID-19. Kag sa sining nga adlaw, kaupod naton ang duwa naton ka kaistorya. Ang focal person for COVID-19 of Iloilo City, Dr. Roland Fortuna para istoryahan ang mga bag-o nga guidelines kag ang PSTMO head, Mr. Jeck Conlu para istoryahan ang sitwasyon sang trapiko kag bag-o nga pagsulundan sang transportasyon. And for our first guest sa sining adlaw, please welcome Dr. Fortuna. Sir, maayong adlaw. Mayong adlaw sa tanan. Doc, now that we have decided to restart the economy despite not being safe yet, would you recommend some workers to continue work or some employees to continue working from home? For example, our call center agents. Civil Service Commission issued a memorandum circular. It's entitled Interim Guidelines for an Alternative Work Arrangement. One is work from home. The other is skeletal workforce, the 4-day work week, and staggered work hours. So for those areas under GCQ, we can adapt the work from home. Especially, we should consider right now that public transportation is on limited capacity right now. And we are also implementing a social distancing on the workplace. So for those employees who are being able to work from home, we strongly encourage them. Okay, sige. So, bilang focal person, imo man gihapon na gina-encourage ang work from home sa iba nato ng mga empleyado. Yes, it is encouraged, and plus with the guidelines right now from Civil Service Commission, it's encouraged that those employees who are allowed to work from home should work from home just to limit the transmission of COVID-19. Kag ano bala ang obrahon sang isa ka immunocompromised na employee? Also in the guidelines of Civil Service Commission included that those below 21 years old and those above 60, those who are immunocompromised, those with comorbids like hypertension and diabetes and other health problems, they are encouraged to work from home. Pero Doc, since may mga ara man na mga business models na kinanglan gidya physically present ang ato ng mga empleyado, do we have certain regulations for them? For example, ang mga sales clerks naton na it's impossible for them to work from home pero let's say sila immunocompromised. So what do we do about them? As long as we stick with some guidelines, just like the strict implementation of the wearing of face mask with the social distancing, we can limit the transmission. So with these essential personnel who are required to report to work, just like our profession as a medical practitioner, we cannot work from home. Okay, thank you. Kag Doc, nag-umpisa na kagawa ang mga tao sa ila panimalay diri sa syudad sang Iloilo, and it's not impossible na may ara kita ginatawag na second wave. Is Iloilo City ready for the second wave? So if we implement the minimum health standards, we can limit the spread as well as prevent the second wave. So right now, Iloilo City has 10 hospitals, 8 of which are private hospitals, and we have 2 government hospitals. All hospitals in Iloilo City are catering both for COVID and non-COVID. So if we just stick with the guidelines implemented by the city, we can limit the spread of the virus and prevent this spread and the second wave. However, we should also note that we should follow the hospitals in Iloilo City right now is also catering for others, for those coming in from the provinces. So if we're not careful, we can have the second wave and our health system could be overwhelmed. Ayun. So, depende man gihapon no sa aton, pero sa doble na paghalong aton ma-avoid ang second wave. And to end man ang ini na segment, how do we maximize our safety as we adapt to the new normal?
We can maximize the safety. Ever since the start of COVID-19, the city has been implementing, always reminding people the wearing of face masks is very important. Our physical or social distancing is also a must, as well as the constant and proper hand hygiene. And we should also implement the steps that we could minimize the transmission is the proper cough etiquette. With these four small health guidelines that we have, we can limit the spread of COVID-19. Ayun, so mabudlayan bala ang mga Ilonggo sa pag-adapt sa ginatawag nga new normal? I think because the term is the new normal. Sa start, palantaw namon nga medyo may iban nga mabudlay gid. But with the constant reminders ng City Health Office that these simple steps could really help us in preventing the spread of COVID-19. And this could prevent the second wave that we are anticipating. So, madamo nga salamat sa fellow Ilonggos. And thank you very much, Dr. Fortuna, for enlightening the Ilonggo community. Kag para naman sa gusto magbulig sa aton Ilonggo artists, you can visit their official Facebook page, Ilonggo Artists Against COVID-19. You can browse their artwork and you can help fund our Uswag Sewers as we produce 200,000 face masks for the Ilonggo people. Kag para istoryahan ang dalagan sa trapiko kag bag-o nga mga pagsulundan sa transportasyon, kaupod naton sa sining nga adlaw ang PSTMO head, Mr. Jeck Conlu. Sir, welcome sa Istorya Iloilo. Level up nga adlaw sir kag sa aton mga fellow Ilonggos, level up nga adlaw sa aton tanan. Welcome. Sir, what are the general protocols ang aton na public utility jeepneys? Ano ba lang mga dapat naton i-observe sa aton nga mga pasahero? Yes, una gid may tatlo kita ka very basic no nga mga protocol sa aton nga mga public utility jeepneys. Una gid dapat may mask no, no mask no ride. Ikaduha, ang tanan naton nga mga public utility jeepneys dapat may ara siya sang plastic separators o kon any nga cloth nga naga-separate kag nagabutang sang aton nga social distancing. Ang ikatatlo, dapat ang driver may mask at all times no. And also ang driver naton dapat ang iyang nga driver seat no may ara sa nga separator nga plastic para nga nag-divide man no sa aton nga passenger side nga pasahero. So ang ikadua dapat pay first before you ride no, bayad ka anay, hindi ang traditional naton nga pagsaka mo mapaduhol kita sang bayad. So subong yang new normal ta, bayad ka anay before ka magsakay no. And then ang ikatatlo dapat ang tanan nga footstep nila may footbath. Okay. And because sa guidelines nga mga ini sir, ma-limit ang pasahero na pwede makasakay sa jeep, maging apektado bala ang pamasahe because ma-limit na ang mga the number of people na makasakay sa jeep? Yes, ang aton nga pamasahe actually na may approved na ang aton nga LTFRB, ang aton nga minimum fare subong is 9 pesos. No, kung sa una 8 pesos, subong 9 pesos ang aton nga minimum fare. Ang good thing sini because ang aton nga mga operator nag-cooperate man kay Mayor Jerry Treñas kag nag-agreement sila nga papanaugan man nila ang rental sa aton nga mga driver so that nga makabawi man ang aton nga mga driver. Okay. And how about ang general protocols naman sa taxi? Yes, ang aton taxi maximum of 3 passengers no. Pwede sila katatlo ka passenger kung ang ilang driver seat mabutangan nila sang separator nga plastic no. Pero kung wala ina duha lang maximum nya nga pwede nga ipasakyon nga ara sa likod no. So dapat sa piyak nga side sang door kag sa piyak nga side sang door. So option nila sang aton nga operator if they want nga mas damo ang makater nga passenger, butangan sang plastic separator ang driver naton. But if not pwede man nga wala but maximum of 2 lang. Okay. Kag sir, since affected ang pamasahe sa jeep, apektado man bala ang pamasahe sang taxi with regard to the flag down?
Ang aton nga taxi wala sang changes with regards sa aton nga flag down, no. Flag down rate naton is the same and wala sang changes. Okay. How about anong matabo sa mga violators nga mga jeepney operators and drivers as well as mga taxi operators naton? Yes, may ara kita sang penalty, no, nga ipaga-impose sa amo ini ang 3,500 kung madakpan naton nga nag-violate sila sa aton nga mga guidelines. Kag kung second time na siya nga madakpan, may ara siya sang suspension sang iyang driver's license for 3 months, no. Medyo masakit-sakit ang aton nga penalty because we need to be strict in order for us nga ma-maintain naton ang aton nga mga health protocol sa karsada, and we have a lot of enforcers, no. Upod naton ang aton nga LTO, LTFRB, PNP, and HPG, tanani nga national agencies sa magalibot sa syudad sa Iloilo, and to make sure nga ang tanan naton nga mga public utility vehicles naga-comply sa aton nga mga guidelines. Okay. And this week, no, madamo na ng mga taxis ang nagabiyahe, pero upon observation, gamay pa lang gihapon ng mga jeep na nagabiyahe. When did we allow them or when do we allow them? Kag pila ni bala ka percentage ang tanan bala na jeep as long as ma-follow ang guidelines? Are they allowed to fly sa aton na mga streets, or may specific percentage lang sang operators ang i-allow nato na magbiyahe? Yes, ang aton nga first phase sang aton transportation is only 25% sang aton nga transportation nga existing diri sa aton city. So ang 25% is composed of 635 ka mga jeepneys. Cover na ni ang lain-lain nga mga ruta sa syudad. So we are expecting 635 jeepneys sining a week ang tanan nga ni ma-release na naton, but we started processing sa mga permit nila sang Monday, May 18. And subong sige-sige na ang ilagwa, and we are expecting na by weekend ma-complete na natin. Yes, magabiyahe. Yes, and by next week we have already enough PUJs and PUVs flying sa aton nga mga ruta sa syudad. Okay. How about ang taxi, sir? Ginlimit man bala ang percentage nga pwede makabiyahe, or everyone is allowed? Ang aton taxi wala sang limitations. 100% ng taxi naton pwede ka biyahe, but based sa aton nga data since Monday, ang nagagwa lang is I think almost 50%. This is because ang availability sang aton nga mga drivers, kay ang iban ato pa sa ilang mga banwa na lockdown. But by next week, we're expecting 100% na ang aton taxi diri sa syudad. And sir, paano naman naton ma-regulate ang social distancing sa mga terminals? Anong matabo sa mga pasahero na wala nag-observe sang social distancing? Paano naton ma-reinforce sa ila na dapat i-observe strictly ang social distancing sa mga terminals? Yes, ang ginobra ni Mayor Jerry Tranyas is na-create siya sang compliance team, no. Ang ining mga compliance team composed ni siya of more than 200 enforcers, no. Way panalabot sang aton nga office. So ang aton nga mga terminals, gintagaan ni guidelines, no, kung paano naton masunod ang aton social distancing. And every terminals, we will be deploying personnel to make sure nga ang aton nga mga pasahero masunod. If not, may ara kita sang city ordinance, we will implement the city ordinance kag maninga kaigo ini nga penalty, no. Ang not wearing of mask kag not complying with the social distancing, may penalty ini nga 500 pesos. Okay, na 500. Sir, ano ba lang imo na opinion about the angkas pamilya na appeal ni Mayor Jerry Tranyas sa LTO na, di ba, we've been used to the situation na hindi pwede kaangkas, pero sa subong kay gamay lang ang nagabiyahe, plus we observe social distancing, pero kung pamilya, aton bala sila i-allow na mag-angkas sa kapamilya nila or hindi gid? Yes, I fully agree sa opinion ni Mayor Jerry Tranyas because kung upod ka mo sa inyo balay, daw wala man sang punto nga kung magwa ka mo, kinandan magbulagay ka mo. Yes, that is why nga sa aton niya, nag-agree kita with that opinion because nga mas less ang imong exposure kung gangkas ka sa imo bana, sa imong relative, kaysa magsakay ka sa jeep. Yes, nga mas more exposed ka sa other people nga hindi mo kilala. So much better na lang nga mag-ride ikaw sa motor nga available sa resources ng inyong pamilya kaysa nga magpabilin ka kag magsakay ka sa Sir, jeep. is this already approved by the LTO or gina-appeal pa lang ni Mayor Jerry Tranyas? Ginsugta na bala ini or? As of the moment, nag-appeal pa lang, no, nagpadala si Mayor Jeck Conlu, and hopefully makabaton kita sa positive nga response. Yes. Sige. Sir, bilang PSTMO head sang Iloilo City, anong imo mensahe sa
Ilonggo commuters. Yes, ang amon lang pero ginahambal, sundon lang naton ang tanan nga mga programa, policies, and mga regulations naton sa syudad, and especially follow our leader, no? Ang pinaka-importante diri is to always look up sa aton leader. Amo ni siya ang naga-drive sang aton success sa syudad on how to overcome sang crisis. So make sure that every order and every policies that Mayor Jeck Conlu nga ginahatag sa aton sundon naton in order for us to succeed. Salamat kid. Sige. Sir Jeck Conlu, thank you very much for sharing us your time kag paghatag sa amon sa mga very important information na I'm sure magamit gid especially sang Ilonggo commuters. Sir, thank you. Kag amoyad tong aton yung mga istorya sa sininga adlaw. Please don't forget to like the official Facebook page of Mayor Jerry P. Trenias. Sa liwat, ako ang inyo kaistorya. My name is Rommel. Paggabantayan naman ang mga sunod nga episode sang Istorya Iloilo. Para sa tanan, keep safe.